gamay pa lamang apang tumang na o kung tuman na kaimportante. Ini ang paglaragway sang prosecution panel sa testimonya sang ila na una nga duwa ka testigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte nga nakasentro sa confidential funds. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Benjamin J. Tolosa Jr., House Legal Spokesperson kag Private Prosecutor, iyagin pahayag nga panugod pa lamang ini kag kinahanglan nga hulaton ang iban nga mga testigo nga ila papungkuon sa impeachment court. Sunday retired land bank managers o kon branch managers Violeta Constantino kag Nenita Camposano among nangin testigo nga nagsentro sa encashment sang treasury checks nga nagadangat sa 612.5 billion pesos para sa Office of the Vice President kag sa Department of Education. Didto ilagin pamatud-an nga unusual o kung hindi kinaandan ang nangin cash withdrawal sa idalom sang amo nga mga opisina. May mga nagakontra diri kag nagasiling nga hindi man insigida masiling nga kun unusual ang isa ka bagay, illegal na ini gilayon. Sabat naman ni Tolosa, hindi man trabaho sang branch managers nga magtumod kung legal o kung illegal ang transaksyon. Payag pa sini, wala man sila ginpresentar sang prosecution agod pamatud-an nga illegal na dayon ang ginwithdraw nga cash, kundi parte pa lamang sila sang presentasyon. Nauna na nga ginpahayag sang prosecution nga ang ila masunod nga mga witnesses among auditors nga halin sa Commission on Audit o kun COA. Andun lang ho tayo dun sa parte pa lang ng kwento na napakita na natin itong public funds na to ay natanggap na ng dalawang opisinang pinamumunuan ng Vice Presidente at ayun na no, these were withdrawn in cash. Sa mga susunod na paglilitis, kailangan hong makita natin dyan. Dahil natanggap ang public funds, ang susunod na dapat mangyari dyan is magamit sa tamang purposes, no? Dahil sa confidential funds, meron lamang specific purposes na pwedeng paggamitan yan. Very specific liquidation process na kailangang sundan. So yun ho ang titignan dyan na pupuntahan naman ang susunod na testigo. Ano ba ang liquidation process na ginawa ng dalawang opisinang ito? Ano ang dineklara nila no, na pinaggamitan itong mga funds na to, itong bulto-bultong pera na to?